The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Akson na Marlon Hinovia, kung naman Akson artay hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Nagatupa na naman ang taliti kag kaina medyo nagdamol ang ulan pero dali gid lang kapin pagid sa east portion sang syudad sang Bacolod. Ibaluon talang nagkaroon kung ang pilagmalugar di sa Negros Occidental. Balag kasubong man ang sitwasyon. Action Firing Line. Petsa 10 na kita o petsa 10 sa bulan sang Agosto tuig 2022. Ikadwa na kita nga Miyerkules sa ikad-8 nga bulan. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Pero antes ang tanan, antes ang pambukas naton nga mga balita kag informasyon, unahon ta na pagtsakyar sa lakat sang panahon. Let's have action gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Action gan, maing gabi please kabin. Action out, may gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton tiyempo sini nga gabi no. Miyerkules kita karon Agosto 10, tuig 2022. Ang dominante nga weather system sa aton ang muning southwest monsoon. O kon habagat nagaapekto diri sa nakatungdan nga bahin sang Luzon, partikular sa mga lugar Ilocos region. Sa Apayao, Cagayan, Batanes, Zambales, Bataan, kag Kalayaan Islands no. Idulot yan magalumon nga kalagitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nagapabilin nga generally fair weather, may pagulugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan kag may dala man siya naligwin man nga mga pag-ulan o kon pagpanagoob nga tugay ini sang southwest monsoon sa gihapon o kon habagat ginaupdan sang localized thunderstorms. May active tropical cyclone kita, isa gid ka bagyo sagwa sang aton PER. May classification ini siya nga tropical storm o kon category 2. May international name ni siya nga si Mulan. Pero sagwa na siya sang aton PAR, no? Ang actual nga lokasyon mil 225 kilometros nakatungdan sang extreme northern Luzon, no? Babaw na siya, no? Papunta riyan siya sa Hainan province ng China. Ara siya 20.3 degrees north, 110.1 degrees east. Nagadala ini siya 65 km per ora ang iya kabaskugon. Nagamadlos siya 90 km per ora. Kag nagagiho siya sa direksyon northwestward o kung namin na nakatungdan sa sulod sang 25 km per ora. Isa ni siya ka weather system sa painhansang sa aton southwest monsoon ang maulanon. Siya yaway na siya direktamente nga epekto sa aton ang bagyo ni nga si Tropical Storm Mulan. Sa iban nga bahin sang aton seaboard, no? Lakip kita dire sa western seaboard sa Kabisayan na paidalom kita sa Mahinayas sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa Nabagatnan south no aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory nga ginbatak sang Pag-asa nagapabilin nga ari kita sa Makanayas sa kasarangan lamang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 4:08 sini nga hapon 1.1 metro ang aton taom
magabalos ang hunas alauna 19 karon sa kagahon 0.0 metro ang kanabugon kagalas size 9 nagtunod si Haring Anlaw sining hapon magapakita kuno magabutlak ini sa alas 5:38 buwas sa aga. Ari kita nagahamboy aksyon at 24 sa 32 degrees Celsius o kung 65.2 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So nilakat sa aton timpo sining gabi. Si Hindi, pero balikan ko lang pala ining siling mo nga sa outside par, ano ang posibilidad sining nga makaapekto pa di sa aton? Why na ni matimbuok na lang ni siya? Southwest monsoon, no, ginabutong ya. Ang hangin halin sa dalom nato, no, sa Indian Ocean dira sa Sulusi, no, ginabutong ya, ni damo galom sa aton. Okay. Ginatulan niya, no. Pero hindi na siya, in short, hindi na siya makasulod pa sa Hindi par. na. Hindi na. Direktamente, away na siya epekto. Mhm. So, pakadto sa Hainan province sa China, no. Okay. Sa babaw sang Laos, no. So, way na siya epekto gidya sa aton. Gina-enhance sila ning southwest monsoon. Ayos. Ayos, okay. Sige. Tay, kumusta ang kwan? Ang kadlaon to, Aryo, Oh, si Vulcan Kanlaon in 24-hour observation naton 4 ka volcanic quake ang narehistro, no. 151 to niladas gyapon sang asopre sa takos sang aton nga volcanologist. May emit ni siya o kung may ginbuga kasarangan lang steam laden fume mga 200 meters ang timbuok sa kataason, no, alin sa iyang summit o kung crater. Nagkulap ini sa direksyon na bagat na nakatungdan kag naaminha nakatungdan southwest kag northwest. Kapabilin sa gihapon ng edipisyo ya slightly inflated gamay nga pagubag sa iyang abaga o kung ground deformation. Okay. Ang 4 km permanent danger zone hindi pa pwede mapasudlan nagapabilin kita sa low level unrest. Alert level 1. The zone sa aton nga earthquake ariho natabo alas 11:57 kagabi ni, no, kagabi ni. The zone unfelt siya tuod pero abi mo kung sa diin ni siya Victorias ba? Victorias Negros Occidental pero way ang batyagan sa sumugra sang kuano inang way sa intensity di na to siya. Basi nagbalik sa Bacolod. Alas 11:57, 2.3 ang magnitude. May Okay. dalong ini siya 5 kilometers deep o Bocos. Ang iyang lokasyon 6 kilometers west o Victoria City, Negros Occidental. Unfelt, why expected damage? Wala expected damage kag wala man sang kwan. Basta wala intensity, no. Wala siya reported intensities, no. So wala man aftershocks, unfelt lang. Isa lang siya ka tayog. Okay. At least ang ini nga mga pagtayo basta unfelt, hindi gyud man na magtugay sang kwan kalitan mag-amuna. Hindi, ang kwan ang ginatawag ta nga unfelt kay sa isa ka 24 oras nagahamboy kita sa pagtayog no seismic activity sa dalom naton 80 hasta 110 naga 120 gani mo out of 80 o 120 mga major shock daga katabo may 3 4 5 no 6 so iniya aftershocks daw nagkuan lang siya iniya inang unfelt ni although ay isang mabatyagan way reported intensities pero nagapalo na sa graph sang aton nga seismograph, no. Ang iya nga daw ang iya nga tudlo nagapinpuwent na siya kung pila ang rehistro sang magnitude kag ang intensity. Okay. Kung di malabot. So ay sa intensity da lang siya, no. Way mabatyagan gidya sa physical tanga palibot pero nagarehistro na siya sa seismograph naton hari di sa lagran na. No? Okay. So muna siya, no. Aha. Ang pagulan-ulan ni din nga ma-areas ang nakabatyag man sa Ang Negros. thunderstorms advisory daw sugod alas 2 sining ugto
no, may ara siyang Cadiz, Manapla, no, may-ari di Talisay, Silay, Murcia, including Bacolod. May ato to southern portion sang ilog. May-ari diri central naman, La Carlota, Pontevedra, mga binalbagan, no. Do mga apat ni ka thunderstorms advisory ang nabato naton. Okay, Sinilang okay. ugto, no. Aha. Hasta siningapon, no. Pero mag-amo ni medyo lawig-lawig pa ni kiti September pa more or less gurumuntat ang kwani? Ang amo ni nga weather system? September, ang September, abo na, kung istoryahan ta na malawig-lawig ni siya. Okay. Sa September na siya, nagahamboy na lang siya, isa o kung duha, no? Ang September ya, gina-forecast ang pag-asa subong may duha, hasta sa 3. Dason ako October, waay na o kung may isa man ka bagyo, subong ara, nagduha, hasta sa 4. Ang November na man, duha, hasta sa 4. Kadako sang changes, no? Sang climate, sang nagligad naton nga dekada. Pero so in 2000, hasta 2017, 18, 19 pagani siguro, no. Aha. Ang iyang annual reported nga tropical cyclone sa mga binulan sinasang September, wala o kung isa na lang kabagyo. Okay. Ti ang ilay subong mga 2-3 kabagyo ang paabuton sa September. Ini ang Agosto pa lang. Ang peak season naton is Hulyo kag Agosto mo. Ang Hulyo daw ay tanto. Kay tani peak season na siya, pwede na siya 2-3 daw, isa lang kabilog, no? Mayo gani. So daw nagpalagyo. Ini pagid ang Ugos, mga 2-3 pa na. Di bit sa 11 na bus, no? Mahamboy na tas tunga daw ay pagyapon. Gani. Ari di may nangingagaw tekso amot na pertigining idol si imo singko sige lang ang balong mo sa kung pwede kapakayo number niya. Kagale. Okay, si Wilfredo Toto Munies, ga-monitor siya. Actually, abi ko gani kung ako nung pamatian niya, gali kay ikaw lang yung na-monitor niya kon Merkules. Siling niya, ano nang itsura ni Akson gani? Pwede ko kapakayo number ya. Siling ko araw-araw ma-text mate siya guro si imo. Kagale. Pwede lang na number mo yatag siya. Iatag ko lang da karon kay may ginatubang ako din. Iatag ko lang da karon Simon. Sige. Atag Te ko lang. Akson Gan, salamat gid sa time, no? Sige, welcome. Good night, good night. Action firing line. Ati sige, Tuto Munies sang Henry Allen da taxi. Gamonitor gid siya Idol ya gali si Gani Republica. Every Wednesday sila niya pagbulos mo sila niya master. Gamonitor na ko na dason idol ko gid si Gani Republica kada report niya sang weather update or system naton diri sa Negros and whole of the Philippines. Action firing line. Maayo to kay Balanta, no? Pag tapos ni Akson Gani Republika, hindi ka gid magliso kay naliso mailo gani nakagma-monitor kung alain ginapamatian mo, gubuon ko gid ang monitor mo sa taxi mo, bro. Action firing line. Let's go to work na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa nasiling ko na sa ngalan sa gihapon ni Akson Marlon Hinovi. Ako naman Akson Artay Hupon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Action firing line. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon yang gabi, more on local kita anay, no, sa Dianiho. Kung malumduman niyo nga nagumpisa man and the other day, daw mo ni siyang imbukada gin nga nagumpisang isyo bala parties appointment. Sini nagapungko as member of the board dira sa bahin sang SRA, no, SRA. Amo ni bala ang kumadumduman niyo ti nagbantugon o guypiada lang ginistoryahan ang iya siningangalan, no? Nga magapungko magasurvey sa bahin sang SRA nga si Aurelio Girardo Budi
Valderrama Jr. Action firing line. Puwerting latest sa mga update to, may ara sang pila ka mga nagpagwa o may ara sang manifesto of support nga ginapagwa diri ang pila ka mga opisyal kag leaderes na sa bahin sang National Federation of Sugar Planters Incorporated paagi kay Enrique Nini Rojas ara man permado may permaman no si Raymond Montinula no may permaman diri and iban pagin mga opisyal lingkuran nung implikasyon sini. Action firing line. Umadumduman sa aton nga magkaaksyon nagligad on the other night na interview ni Aksyon Marlon Hinovia si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kagti madumduman nga ang vice gobernador sa probinsya mayara sang palayag tuhoy sa sining appointment ni Valderrama. Action firing line. Tinano matabo sinino kay trabahoon siling sang vice gobernador mo sang iya talatapan ang revocation sang iya sining appointment. Tiari ang open letter hatagan to ni Tiyempo karon kag basi mabalikan to si Vice Gov. Ano reaksyon na kiti mayara sa mga manifest of support na subong o nanong dangatan sinisiling ko at the end of the day ang kuntani magasurvey ka magapungko ka magapangalagad dira like for example sa SRA kundi nagligad to damo sa mga issue sa SRA damo ganito ang panawagan nga kung pwede kakasun sa pwestong nagapunungko na because tiyo tanawabla subong no presyo sang kalamay and other issues presyo sang abuno tanan na lang kabalo ka naman ang Negros Occidental isa sa mga production o produkto tangari di nga ginasaligan man kag mataas no kung production ng pagambalan ti amuning tubuho pagproduce ang kalamay. Action firing line. Ti ang isa sa magkampanya nagligad gani sang halos tanan nga magkandidato kung paano buligan no ang mga Negrosanon nga ang sabahin sang mga mangunguma no sa mga planters including sa mga small planters nga ginatagan sang gobyerno mayara magluwa holders nga nagtanom man sang tubo mo agod man nga mayara sang palangabuyan. Action firing line. Delan tawon tani kung anong dangatan o kung anong matabo sini basahon ko blagkron ang open letter diri sang ni Mr. Valderrama no kag subong man may-aring manifest of support sa pila ka mga leaders official man no sang CONFED no kag iban pagid diri nga grupo nga nagasuporta kay Valderrama. Action firing line. Ano pagid ang mga balita ta no nga talakayon karon nga gabi. May isa naman ka enkwentro kaina sang aga ira sa area sang Himamaylan. Ang palayag diri sang pamunuan opisyal sang Philippine Army may isa ka miyembro sang NPA nga nagpatay sa enkwentro. Action firing line. Daway untat ang balita no matyagan ko no gahibi amang kadabulan no nga wala sang enkwentro nga nagaluntad kun hindi diri sa aton sa Occidental including dira sa Negros Oriental. Action firing line. Masubo o galing nga realidad basta gani ma-encounter ma-enkwentro duwala na kabagay mapilasan o kung may mapatay sa magtimbang nga bahin ang realidad tilunsay mga Pinoy na ho ang nagakamatay sa battlefield. Action firing line. Amo na yung realidad basta gani may gera hindi malikawan nga may ara gid sang nagakapatay. Action firing line. Ano pagid no ang mga balita nga tutukan ta kundi natalupang danyo pertik damo sang badyaw subong subakolod. Actually kada hapon suki nila sa primero daw ka kontra nila kay misis kaya nasaway bla sa gamay nga kalanaan sa ako nasawa. Sang ulihin na nagmigahay na sila kay dito sila nagapatingob sang ginatipo nila to mapati kat taguri nga koleksyon nila ambot kung tingob guro na lapit 1,000 halin sa udtos ta magapon ang ginapabilog nila mo
Why ato ginadala nilang coins nga piso, 5 pesos, pulo? Why gila nila ginabitbit pa uli? Ginapakambyuhan nila nga, hindi pakambyo, kundi ginapabilog nila? Grabe na mo sila koleksyon, no? Action firing line. Pakon mo kung mag-almost 1,000 inastaguri, buta malun mayo pa ng income nila sa mga driver gali ho. Action firing line. Ang latest karon nga update nga ang DSWD o DSSD sa Bacolod City, may mga profiling nga ginhimo, ginpanglibot, gintultol gali ning balay nila. Balay ginatiniran nila diri sa Bacolod City. And would you believe, ang ila rason kung nga ang nagbalik sila sa Bacolod di, ay labot nga nagapalapit na ang selebrasyon sang maskara. Guro kabati man yung mga badyaw, basi may mga Facebook marang iban, nga nabatian lang kay Mayor Albi, nga mangin super maskara ni sa Oktober, ay abansi sila iya, pero may man guro sila galantaw kalendaryo, sila ay lapit na lang maskara sa Bacolod, kari sa Bacolod, bit-bit maskara, ang ila subong yan, timprano pa, sobre ang ginaratsada nila. Action firing line. Ang puwerte pagidya sumungkay, ini sila, ang kabataan ba o kadelikado daw, believe you me, ara iya gasakay sa mga salakyan, di pasahi, kag pribado, hindi kabi magsapakto, kung bukas ang kristal sa salakyan mo, kuhiton kaya mo pakayuan kagidla. Action firing line. Ang ila hambal pagid kiti kuno may mga negosyong iba na di nga badyaw nga nagkadto. Pero kalabanan gigaling do kadamo sang members nila ya nga instead mag negosyo hindi gimalikawan pangayo kayo ang opisyon nila eh. Action firing line. Tinano ang solusyon ta sini paplitihan ta naman pangitaan ta naman inugpliti ni antes maskara. Kay si Mayor Albi Benitez, ginawagan ni kapang limpyo sa mga spaghetti wires kay Aysor. May ara pa pamahog sang COVID-19. Ang iban nga dan, way pagasuksok to sang face mask. Dason, instead nga may social distancing, purting kinuhitay, mo gasalaka kabataan sa jeepney. Danong himuon taniman. Pag insindi ko do may profiling nga himuon ang DSSD. Okay ba ng profiling? Pero anong plano? Sinipa, tinironda naman din sila until October nga maskara celebration. Action firing line. Baloon ta na karon sa bahin sang pamunuan liwat sang DSSD, although kahapon sa Action Hotline program na istorya na ni Action Marlon Hinovia, more updates karon na. Ibaloon ta ina kunano ang ila pagid nga mga himuon kay natultulan ng laaragal islagat agaysta naman daw sa area sang Barangay 16. Action firing line. Ano pagin ang mga balita? No, diri sa lokal gihapon sa Bacolod City Hall nga mga report to gadugay, bitako gintalakay ang mga tikang nga paghimuon para mapaganagan ang trapiko sa Bacolod. Action firing line. Ilan tawon tani anong approach ang ila sini nga himuon, ano ayhan ang mga tikang nga himuon sang Bacolod Traffic Authority Council. No? Kay ang Traffic Authority Council ginatukod ina in order nga sila ni ang magaplano, sila ining magatuon, ano mga approach nga himuon, agod nga masolbar ang problema sang trapiko diri sa Bacolod City. Action firing line. Kag paagi sa mga recommendation, kag sa mga pagtuon nga himuon sang bitak, dira amo nang basihan, no? Nga sa implementasyon sa Bacolod Traffic Authority Office or BITAO. Action firing line. Sa pihag nga bahin 4-5 ka lugar ginakonsiderar nga pamtangan sa Bacolod Night Market. Action firing line. Ibaloon tani ang Bacolod Night Market, isa ini sa mga lihok nga hindi labang ginapraktis. Diri sa aton sa Bacolod City, gintry taman na di, galing atong night market dira sa Maydalan Ballesteros, ganangin experimental nagligad nga administration, daw duwa man lang to kasi ni Manna, kag ang problema, galing kay puraw lang to tanan ukay-ukay ang ilang night market. Action firing line. Di daw may mga plano nga magluwas sa mga ukay-ukay nga ibalagga sa night market
para mabuhi man ang magagmay nga mga vendors o kon manugbaligya, tibutangan halin sa pagkaon, kag iban pagid nga pwede dira magka-display. No, mabuligan man sa gabi nga mga activities nga mangin mayad man ang ila sini nga sitwasyon may ara maninog sulod sa ila bulugasan. Action firing line. Ibaloon ta na karon sa report ni Action Dale Salazar, no, sa bahin sang Bacolod City Hall nga mga balita, mga kaaksyon. No? Kay importante man ini mo night market ya sa ibang malugar effective. Damo na buligan nila sini. Action firing line. Damo ang mga naakomodar, damo ang nahatagan oportunidad. Kabalo ka ining magagmay nga mga vendors. Sa tuod lang, amo niya gina-appreciate ko ning kapisan nila. Kulang na galing opportunity nga may ara pa na sila lugar. Kay ti kabalo ka konsundon tagin ang kasuguan, ang kalye, kundi mga siling ka mga street foods, ini sila nag-display sa mga street vendors, ang mga gabaligya ni ara ni along the way sa mga dalan, ang iban ara sa mga kilid nga alagyan sa tawo, no? Inabalang movable ang iban, luwas abi ko nagbutang nagidi sang do permanente nga structure nga nagabudlay sa mga side, nagapabudlay sa ginagyan sa sidewalk. Action firing line. Di pero kon ma-establish ini nga may night market dason pagkahapon man sigimos lang kundi mahayo ini nga approach. Action firing line. Di bala? No, kag ini nga mga tao, way na nagasaligan nga stanan nga oras, ayuda na pangyuon nila sa gobyerno ta, kundi nagapaninguha nga may inugsulod man sa kaldero. Action firing line. Tanbay ka mo kay pasundan ko ni karon dugay ang parte sa SRA liwato nga isyo kay do nagadalom ning sitwasyon. Action firing line. Alas 7:23 na mag-aksyon pero unahon ko lang ni Anay Online sa firing line. ang taga-pamuno sang DSSD balikanta siya we have Ma'am Pasita Tero on the line gintultol ginila kuno ang ginatiniran sang mga badyaw di sa Bacolod City kag daw naibaluan na kundiin sila nagatiner. Ma'am Pasita Tero sang DSSD, ma'am, ngayong gabi. Ngayong gabi, Sir Art, ngayong gabi man sa aton sa Palamati. At least natultulan na nagidman finally kundi ini sila gatiliner, ma'am. Oo. Hindi sila nakatiner sa Barangay 16. Pero Okay. ang iba ni sa ila kaina lang, nagbalik na sa may Cebu. Oh. So, may 6 na lang kapamilya nga nabilin dira Cebu Mhm. sa Barangay 16. Pero may ara naman nga nag-abot na nakita namon nga ara sa may Ceres Campino. So, itingao namon boss kakadto kung diin gid ni sila nagatiner sa subong ining 2 ka pamilya sa Ceres na Dampi. Oo. Ang nagbalik ni sa Cebu, nga nabalaan naton nga daw nagbalik to, bali, bag-o lang ni sila di basi naghapit lang di ma'am sa aton kag nagrikta sa Cebu? Actually sa Cebu sila halin. Kami tatlo diri sa aton. No? So pag istorya namon sa ila kahapon, nagambal sila nga sa Cebu gid sila halin. So, galing si gusto nila nga magpangita man di sang ilang mga kalanon man ino. So nakadto sila diri sa may Bacolod. Kaya ang balingya kano ang mga taga Bacolod, taga Negros, mga butanan, Oo. mga maayo nga mga tao nga maka-income din sila kung nahis sila diri sa aton. Oo, kag silang nila kabalo man sila nga mga Bacolod noon balag ka mabisan do akig na nga daw nagaka kuana do mangutos na pero lulo gyapon kag sweet gyapon magambal bla. So, gabulig gyapon sa ila. Na ang pabatasan sang taga Bacolod kag ang taga didto kanaten sa Tabok do pero parehas kari amo galing kiti pangambal lang blang liwan kay pakanon ka magani ka karay ato bisan way diti mo parinti ko magto kadi bla ma'am. So, Pero ano ni siya man, bali subong gina-anticipate naton, basi may additional troops, group pa ni sila mag-alalabot di ma'am? oo, kay ang president sa may Barangay 16,
ang hambal nila gani arkila sila sa sang balay. Uy, Kasi, Garkila. and- Oo, binistorya namon kahapon daw pinagit ko kabalay ng arkilahan nila. Baw. So sila man yung gabayad. Mhm. Pero ang amon to nga ginagrihan kahapon nga dapat ang mga tatay lang amo ang mabaligya sang ilang ang mga butingting na. So sila lang yung mangita sang trabaho. Ang mga Okay. sawa dapat hindi papalinon sa balay pati mga kabataan kasi ang ilang nga ginahimo mga ngayo sa kalsada at hindi niya pwede sa amon. Ang Mhm. balko kung hindi ka mo mag-abide sa amon nga rules, ikuha naman bata nyo. Kaya hindi na naman pagbalik sa inyo. So, daw dito sila na gano'ng nang na-abide sila sa ding istoryahan namon. At kay Okay. nasang din trace namon, kay tani tagaan namon sila for the meantime sang kalanon nila nga bugas, kag mga iba na nga mga dilatas, Aha. nagambala nga mo nga antay hindi kansi nga anong nalang kapamilya ang nabilin dito. Sa iba Okay. na pala uli naman sa Cebu. Oh. So bali ang sa Lupwes East, lain man na nga grupo sila. Dahil pagid na nga grupo. So ang pagid na nga amon tukibon na ang Mhm. dira pag ang dito sa series. Okay, Lampi, okay. Kung hindi na sila pauli. Kaya na sa Lupwes East, diyan mabakas ng kabataan, na sa lalaka, sa jeep, las, yung kuno ka delikado na ginisang opisyon na iya. Pero kung that same group nga ginkatuan namon, ang nag-promise man silang hindi na nila pagdaloon ng ilang kabataan. So sang ginibot naman kay na daw wala na kami ganit may nakita actually ng mga Okay. badyaw, no? Aha. Pero kaya mo na nagpala uli ng iban, kag ang iban hindi gintuman man nila siguro ang ginagrihan namon kapon. Aha. Yes. So bali ang matabo si ni ma'am, kung magpangita giman sila kag gusto nila diri magpangabuhi, palangabuhian ang purpose nila, dapat ang mga families nila babayi dira, mga asawa kagabataan, hindi niya magwa ka magpangayo kayo. Oo, manang hambal Oo. ko. May kumadakpan namon pa ang ginamon sa ila. Hindi Aha. man sila gusto nga mag-separate, no? Si ang ginamon ang balko. So, kung para nga i-allow namon kamo, muha namon kamo ID para ma-identify namon kung sino kamo, kag hindi na pag-ipakatuon sa mga karsada, sa mga kundiin ng lugar, para magpangayo-ngayo, kahit hindi na pwede, may ordinansa kami sina. I see. Ang in-explain ko. Ti Mayo, kayo makaintindi ka naman kambal nila? Cebuano sila, Cebuano speaking. Kasi they've been, for a long time, dugay na sila sa Cebu. Okay. Pero na sila, taga Hulus-Hulus. Gid ba, Jaw, gid man. Aha. Pero gusto ni Buano na sila. Aha. Ay, si Mayo kayo nagkaintindi. Kay siling kuti ang Cebuano, kagkarayaki siya budlay, sanda magintindihan dahil karamo. Pero gina Cebuanuhan ko man gamay. Sila Para- buwanawan mo kaintindi man. Kabudlay gingadaan ma'am kun way kati translator nga magtudlo bla kun ang ilagid common na dialect lang ginagamit. Hindi gid tayo kaintindi mo. Oo. Kung wala sila sing upod, dabi nga mag-interpret, di kita ka intindi. Parehas to sa primero, nga ginduloong namon bala. Balik sa hulo. Ato yung puro-puro, gito yung badyaw, gito yung pati panghambal nila, iya gito yung badyaw. So, Aha. may interpreter lang to kami Aha. na isa sa ila, nakabalo iya mag-ilonggo. Okay, okay. So may maka-expect na kita nga ining una nuging kadtuan nga dira sa barangay 16 nga nag-arkila pa sa balay nga ang kabataan nila hindi na ni maglalagaw kung magpangayo kayo. Kaya naging pa-trace ko, ito yung basang grupo, ito ang amon nga antay, nang wala na sila kung may nakita man sa karsada, no? May ara sila nakita sa 888, kag sa may series, so amo pa na ang ano namon, kaya kapalagyo man sila mo. Ito kibon namon, kung diin sila nag-star. Kaya kung wala sila nag-comply, sang amon ginistoryahan, kung kaon ginamon tong bata nila. Okay, okay. So anyway, ti mabudlay man ni matuod kay ti may ara pangadaan sa threat o pisarway kita gambal sa publiko nga hindi gyapon magatag kumpiyansa kag way kita gapahog sa publiko pero ti ara pang COVID-19 gyapon no sila nga daan ng iban way gahala ka mas ni sa lalaka sa salakyan. May vaccination card sila. Ay tuod. Oo. So, masiling ka nga dugay na gid man sila buro sa Cebu. Okay. Saging obligar gid sila sa ila community
nga mapa-vaccine. Kaya gipangayuan naman wala ka paano ka mo nakakadto diri kay wala man ka mo na vaccine. Kay hindi mo bala pwede kasakay sa salakyan kung wala na vaccine. Ipakita nila vaccine card. May-ari kami, ma'am. Ilang taon na naman. Oo. Ti ko na mo iya gali may ginalawig nang ginati sila gali dito iya Sa Cebu, oo. sa Cebu. May community na sila kag ang ila tong obra naman pangbaligya sa mga butingting na mga fake lang nga mga jewelry. Oo. Kag naka-income man sila no kay tapon pagbakal ginbaklan ko man sila gani. So Ahay. pagbakal ko ang mga worth diri sa aton mga worth 60 65 na baligya nila 150. Yung mga sing-sing, aritos, mga Ati kuan malang na mo, mga mga butingting na iya. sila. Expectaron mo Yeah. yang ang butingting na hindi giba na iya kuan ang mga kuan malang na. Makapadugang sa beauty mo Yeah, oo. Oo. Oo, ako kabalo ko na kay gabaligya ako mga amo sina no kag kabalo ko ka barato wala na ko na wholesale yung pagbakal. Di much more kung sa Cebu. Sa Cebu sila gusto sa Okay. ilang product. I see. So, pero ang ina iya, legal ina nga magnegosyo lang sila iya sa gusto, pwede na iya. Yes. Pero kung mga kabataan nila kag ang mga ginikanan nga ang mga Iloy particularly kung kalibot nga mag-expose das dalanon lain na ng istorya. Ang mga siling ko man. Aha. Na sila ina na ang istorya karon ko hatag ka mo disturbance sa amon diri nga community kasi hindi gid pwede nga ang kabataan usaron sa pagpangayo-ngayo kay dinamita. Siling ko basig ga Facebook na ning iban kag nakabasa sila sa news blang nga super maskara ang sa palabuton nga October siya kadto to kay super maskara ang daan. Oo. So, gapangabayan ni sila nga ma'am, kung pwede, after maskara lang kami mabalik sa Cebu. Kita mo lang. Oo. Kasi tiga Okay lang man, Oo. pero hindi kami magdisturbo. Ti tawo Kasi, man ni sila mo. Sir Art, Oo. yeah, Sir Art, panumdumon ta bala nga, pares man na sila nga daw, ati, no, their tribe, no, Badyaw, Maranao, and hindi man, wala man kami siling ko nag-discriminate sa inyo. Kay it's not man nga sala ninyo being a Badyaw. You're just looking for something na mga buhi man kamo. So, respeto man namo na. Pero dapat respetuhon mo man, ninyo man ng balko. Ang amon man nga patakaran diri sa Bacolod. Okay. So expect pa kita nga basi batalyon pag ining makakanto before the Mascara celebration. Wala ti problema. Kung siya magdamo sila, hindi lang sila magdisturbo. Aha. Ano nga ako number sa ila. Ate, sige. Basta sunod lang kita. Aha, Basta ba di lang naman magalaka na- palupangayo, dira kundi siya din lang nga mag-expose ka mo. Ay kay nga daan ka panguhit gid kundi mo matagan mo. Alas 7:34 na. Action Firing Line. Yung kantuan gini mampasit kay na kuno atong 16 este pila to ko pamilya na munoy aksunan. Kuan na to do anom. Ma'am, sorry gid na utod ang aton linya. You were saying lang, sir. Oo. you were saying kay na. As I was saying, hindi man na give sala mo nga naging badyaw ka mo or wala man kami nagasili nga ginasikway namon ka mo tungod badyaw ka mo, but we have to understand nga ma-follow gid kita sang isa ka kasuguan para hindi kita maghatag disturbo sa isa ka pareho. Okay. So, just keep us posted kung ano man na mabulig ta. No, kung ninaling nga may makita, masiplatan ng publiko da, nga may ga-expose ka. report lang nila sa amon sa Okay. DSS. Mas mayo na, no? So At that least, they can act appropriately sa ila. aha. Sige. Ma'am, salamat gid sa sinang update. Good night sa imo. Salamat gid, Diwat. You are welcome, Sir Art, and thank you also. Salamat gid. Action Firing Line. Ma'am Pasita Tero ang tagpamuno sang DSSD. Now, ako personally, siling ko ay malain bisan ano ka man nga tribo, as long Pinoy ka, bisan pangayaw gani kakadto di sa aton na may ganita mag-amuma, no? May mga foreigner nga bisan di talaga ni kilala nga basta magkadto di basta puti ang panawagtan niya. Hi Joe. Good morning, Joe.
Pero hindi na siya Amerikano, kundi ang iban British, ang iban mga Canadian. Basta puti lang, siling mo foreigner, nami ganita mag-amuma sila, ini sila mga Pinoy man. Galing kay, katulad sa ning regulasyon subong, galuyag sa DSSD, nga kung magkanto magkamudi kag luyag ninyo mangita man sang inyo palangabuyan, kuidaho gid nga mag-violate kamo sang mga ginapatuman, halimbawa ang pag-expose ang inyo kabataan nga magala pangayo kayo sa kalye. Action firing line. Paglagaw sa karsada, magsaka sa masalakyan kag maghalag ka pangayo. No? Way malain na kay kabalugig ko mga bakulod nun iya kag negurusyan nun. Ang kinaiya tayo mahatagin man tayo kung may ara kita sulusubra mo. Action firing line. Pero siling ni Ma'am Pasitero, atong una na nila nga na istorya, hindi na pagsigihon, kay hindi gani pwede. No, hindi na pagsigihon. Action firing line. Ikabay pa, no, siling sang DSSD, kumayara pagyapon nga nagahimo nagapractice na, kindly report sa iya office para ila maaktuhan. Action firing line. Bantayan talang na magkaaksyon na sa masunod nga may inadlaw ko na nung matabo sini, no, nagbalik di sila, kabalo sila nga maalwa ng bakulod nun ng balimang paset, kag kabalo man sila, nga lapit na ang selebrasyon sang maskara. Ay, berte, may kalendaryo man sila nga ginauyatan. Pertino, basi kung ka-coordinate mo sila sa Department of Tourism, sila nga ma'am din gani mga kapiestahan. Action firing line. Yamo gina, no? Hindi man naton ni sila mambal nga ti pabayaan naton gid, tulirahon kag discriminate naton. Why kita gamo na? Aton lang nga ti kon kita gani diri gaantos kita, gasunod gani kita sa mga health protocol nga ginapatuman sa gobyerno. O sila ilay at ikaron mapinagusto, magala ka expose maglinagaw da kun hindi amo. Action firing line. Ikabay pa nga way na kita makita ha ang may istorya sa DSSD ang nagpromisa nga hindi sila manegosyo lang di ang mga amay nga magala ka negosyo di please hindi na kamo magala ka kung may ara kamo makita da i-report ta sa DSSD so that nga maaktuhan nila gilayon adukan mis lagali kabataan nila no nga yung mapabulag sa ila kag kwaon sang DSSD. Action firing line. Dili mo daw kasimple nga problema pero at the end of the day di ko naras dalano na hinali gani may maaksidente madisgrasya kag mahulog sa salakyan nga nagapangayo kayo abaw dako naman nga problema kag basi mabasulan pa ang lokal nga gobyerno alas 7:39. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat,
Ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero.
Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
aksyon dira. Amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line! Basi kung di man naton makuhaan kag mabalikan si Vice Gov Ferrer karon, basi bay tomorrow sa Action Hotline no kay gusto kag luyag naton ni nga maplastar bala no gadalong ang problema no kag actually tining nga concern nakita naton sa uli depende ni gyapon at the end of the day sa mga desisyon sang Pangulo sang pungsod mo. Action Firing Line! Ay, baloon talang na. May gabi gali kay Dino Alik, kay Don Numyar Opreok. Ay, kabudlay basahon sa apelido mo, kay ginbaliskad mo ni Guro. No? Kay Neil C. Baluno, Anthony Louis Habagat, kag araman si Joel Graho, Christopher Bilas, good evening. Roy Castro kag Hulo Jimenea, Joselito Lanzar kag Noel Tandoy, Grill Smalls, Arnil Gonzales, Jonathan Abilio Corteza, Romel Riales kag Kativer. Salamat gid sa inyo na pagmonitora. Arnold Albito. Uy, migo naton Arnold Aldosa, monitor manggali na sa tarak-tarak niya. May radyo sa dala. Action Firing Line! Sige kay Warren Ellis, Angelo Bendeta, Ginelin Akaling Monghi, Leonso Beltran, kag Mary Anhicana, salamat gid, Marivic Gigan Talavera. Sila nga may gabi sa art monitor kami diri subong, tamyaw lang kuno sa podya si Noy Shokon, kag Rose Talavera, Higan, tanan nagapamati sa ERB, more power, happy 53rd anniversary. Mga ayo kukupon, Action Art, salamat gid. Saka lang di mama. Pakilala lang ikaw si Marivic, okay? Joval Trinidad, si Vanji Hanio, gamonitor sa Poland, kamam no? Silis John Dexter, Nomer Cairon, araman, thank you gid sa pag-monitor. Action Firing Line! Alas 7:58 na, araman gamonitor ang pamilya Syoko, si Pari Jose Syoko, nakasaka naman diliwato sa Aksyon Radio kaina, upuod niya nag-monitor si Nanay Malingyo Cariza, May Syoko, Rembert kag ano siya mo Jin, Noblesada, ex-captain Hernani Abindan kuno avid listener gina sila da. Kaya lin kay Jose Syoko sa Ilihan, Bago City. Action Firing Line! Thank you gid for listening kay amuman kay Merly Gonzaga. Sa iluan ko lang si Action Dale, kalain gisang timpo taho. Doon nagdamol na ginang ulan sa gwa Actionan. Magamuning timpo, kabudlay magbiyahe ka no? Magkuan bala kon mga vendors, sini kaluluoy ng nagaluto-luto bala sa mga dalanon. Ti sino pa magbalakal sini magamuni, pala uli niyang tao, timprano pa, ginalagas lang bala. Kaya sa lakyan na matamat naman pala uli. Basta mo ning sitwasyon. Action Firing Line! Ay, kabudlay gid. Anyway, kuanon tala niya. Basta gani bulan nga mo ni, kuan ni siya hindi tagid malikawan. No? Nga magatupa pagid ang maulanon nga tiyempo. Medyo halong kamo sa mga ka-aksyon naton, nga nagabiyahe ang aksidente subong pertikdamo. Umpisa nagligan nga weekend hasta subong nga mga sinimana ho. Ang aksidente daw naga-asud-asud lang. Action Firing Line! Kapin pa kon motorsiklo ning imo ginamaniho ba hinay-hinay gid may jutay lang ang danaw nga magyan kakag tapos may buho ti laban kagid sa simplang sini. Te may lang kun way siya nagasunod kag hindi ka mag-apok sa masugata mo kundi tapos ka. Action Firing Line!
Na amo na halong gid sa aton sini nga mga kaaksyon nga naga-monitor. Ayos no? Sige, sa kay Emski Padilla ho, baw si MM, great lang kung kuno Sige Alex Montesa, may gabi man, thank you for listening. Kantuan ko lang si Action Dale Salazar, no, kay daw ay pag-reply si Vice Gov Ferrer. Kantuan ko lang siya sa mga balita, dira kay Ambita kung nag-convene na, may mga update si Action Dale no, sa mga plano diri kabalo ka trapiko isang sekreto para magnami man ang dalagan sa ekonomiya sa isang kalugar mo. Once gani ang traffic hindi ma-resolve. Gang trafiko hindi lang during peak hours abi kag ginutok na kagway man disiplina mga driver. Ina iya for sure may epekto na sa aton man sitwasyon. Action firing line. Ibaloon ta na kay may mga update nga talakay sila, may lakson kuno dalan lakson, may mga areas nga daw no U-turn nga daw gina-propose tilang tawon tani kundi gid exactly ning area. Kaya actually kung naka-insindi ka naka-seminar ka sa LTO, inabala ang makita mo balang inang sa dalan bla, inang kita mong kurit nga sa tunga, no? Basta solid line na siya, actually, ang iban sina nga mga driver, why kintindi mo? Basta mo na gani, ang iban sinabi nila, ginakurit lang na sa DPWH, in order nga mabalaan mo nga muna siya ang dotunga sang dalan, abi? No, nagatunga, nagasiparar sang opposite ways nga na dalagan sa salakyan, pero actually, basta mga solid line na siya, nga way bala bugto-bugto, dapat hindi ka da gilayon lang nga ka may U-turn lang na mo. Hindi ka da pwede nga mag-U-turn da dali-dali. No, galing ting iba na. Way naman ginasunod na. Action firing line. So aring latest update ko ang tabla sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. Action Dale, may gabi, please come in. Yes, Action Art. Update kita sa Bacolod City Night Market. Bangod niya, dilisang kapin na apat at lima ka mga location sa Bacolod City ang ginakonsiderar sa karon sa Night Market Committee. Action Art ang ini sa pagbalik mo no, sa Night Market din sa may syudad. No? Kung nagumduman na kainatang agam niya pag-asnedlaw, nagtapo na Night Market Committee kay Action Art niya ang resolution na ginakuha ng City Council. Naging author ni Bacolod Councilor Simple Distrito nga nagapabay kay Mayor Abby Benitez na kung nahimo i-convene ang Night Market Committee kag ipatuman ang Night Market Ordinance sa syudad sa Bacolod Action Art. No? So ang pahayag din ni Bacolod Councilor Salvador ang chairman ng Committee on Market, miyembro man siya sa Night Market Committee, ang mga at least 4 to 5 sa mga locations nga gina-consider nga butangan no, sa Night Market. Una, dira sa area Sanggalan, Ballesteros. Ikadua, sa may South Capitol Road. Ikatatlo, Action Art. Dira sa may Vanders Plaza. Ikaapat, dira sa may Old Airport. Kag, amo siya ang 4 of the 5 mga locations nga na-consider sa Night Market Committee. Pero din klaro, din ni Councilor Flor, nasa Action Art, isa lang rin ang pilian, no? Nga mangin patigayunan sa okay. Night Market sa Bacolod. Hindi na siya butilingon nga apat gid. Kundi may isa lang kalugar na gina-consider, kumbaga option, no? Kundi hindi ang pilion. Kaya may mga instruction na patigayunon, kundi bala ang viable na lugar nga mas accessible, no? Sa publiko pag makapasal kang gusto. Ining mga magagmay nga negosyante diri sa may syudad sa Bacolod Action Art. Ginpahayag din ni Councilor Flor nga may gintukod silang executive committee nga muni ang magapanguna sa pagpatuman sa Night Market Ordinance kay kuno siya tituman sa broad ang ordinansa naging pasar no sa previous nga council kag siya ko diri sa iya ang mali diri no ang chairman sa executive committee si City Administrator Attorney Pacifico Magalvez kag Vice Chair, no, si Councilor Flor bilang Chair ng Committee on Market Action Art. Plantayan since ang gin-asikaso na no, sang Night Market Committee
ining update action art katong ngati by public demand mo yang nagapangita sang sining aktibidad diri sa may syudad sang Bacolod. Ari tingog ni Bacolod City Councilor Celia Flor. May ara pa kitang ginakuan no kay kagina ang gimitingan because the night market ordinance ang isa na da ka function sang night market committee is to designate locations. No, so far may 4 to 5 kita locations nga gina-identify pa lang. Pero hindi na siya nga tanan ha, kundi amo na siyang possible locations, no? So amo pa na kag estudyuhan ina kung ining mga locations viable bala, no, for all kag lantawon ta pa na. So may 5 kita ka locations ginalantaw pa. Can you cite example, Councilor? Well, ang may ara kita location sa Vendors Plaza da bala, no? Kay do kadako na da nga lugar nga wala na ginawa sa sang syudad, basi pwede naton ma-convert into a night market kay lapit man siya sa downtown, no? So tapos ginatanaw taman ang sa Lagoon sa South Capitol Road, basi makapwede tada sa 1 lane lang. May suggestion man gani nga sa Old Airport. Ang Old Airport, no, although it's a private ang tag-iya, no, pal na dahil tag-iya, pero pwede na iya istoryahon kay daw maski si Mayor gaya nakasili nga daw open ang tag-iya sina, no, nga to convert that anay into a night market for this maskara do amo na da, no. And then also of course ang sa Ballesteros tanawon ta 1 lane lang siguro or ano, pero amo na gina-estudyohan pa. Most likely within next week i-check namon kay nag-create kami sa executive committee kay kadako gid sang scope sang ano, no, Ordinance. Oo, sang kag ang members bala do kadamo gid, no, kabudlay mag-set sang meeting. Napatian si Bacolod City Councilor Celia Flor. So ginastudyohan kay ginatunan pa kung di aged bala ang pilian, no, sa lugar sa pagbalik sang night market sa Bilismay syudad sang Bacolod. Sa regular session, speaking natin hapon, may man sang proposed ordinance naging kasulod for first reading si Councilor Flor ang Open Action Art sang pag-regulate sa mga nagabaligya sa kilid sang dalan, particular na sa may downtown area. Ginpahag diri sang konsehala na tiniyag ni Action Art nga may sang guidelines kag policies nga magagiya kining mga ambulance, mga transient, ni mga vendors, lakit man ang mga sidewalk vendors sa may downtown area. Ginpahayag diri ni Councilor Flor nga under sa proposal nga meron diri sang provision set ning sa mga binanta na dapat ang mga nag-sidewalk vending dapat naka-register sa siyudad sa Bacolod Action Art para malamera sang lamag gusto according to iya na maglinap ka ni mga sidewalk vendors sa may downtown area. Lakip dili sa mga dalan, dimension niya nga dapat regulate ang mga nagmamaligya dira sa kilid sang dalan sa may area sang Dalan Lozoriaga, Dalan San Juan, lakip man sa mga mayon, no, nga dalanon sa maing sang downtown area sang syudad sa Bacolod Action Art, no, after ito na approve for first reading, may mga public hearing ning patigayon si Councilor Flor para at least makuha man niya ang sentimiento sa mga natungdan na mga nagabaligya sa kilid sang dalan. Why malakip lang sa NGC, Axondale? So Fashion Art, ang motong pagklaro niya nga wala pa din na-include ang iba ng mga locations like sa NGC, wala din na-include. May ara sa halimbawa NGC, likod kilid sa Lasalto, may mga ara man mo? Yes. Ang mga schools, sigurado magbalik ng face-to-face, may mga schools yung damo, vendors, kagadto da? Yes. Pwede na siyang masuggest, no, kay Councilor Flor, kay since first reading pa man lang, ang ining proposal Action Art, kagtigin mention man naton ang sa area, bala sa Nabarta, sa Burgos Market, kasi may mga nagabaligya man sa kilid-kilid sa dalan. Kaya according to iya, ang ginhatagan niya priority, dira pa lang sa bahintang, downtown area sang syudad sa Bacolod Action Art, no, kay ang bangiyati kon ma-register ining mga sidewalk vendors like ano ba lang natin yung status, transient bala sila, ambulance vendors nga nagay sila sa ilo, wala sang permanente nga lugar, kaya muna ang luyag na ma-regulate, ma-organize kag mahatagan diri sa nagakaido guidelines kag policies, no, samtang padayon
ang inatining pagpangita sang palangitan-an or pagtrabaho man abdi or pagbaligya dira sa bahin sang downtown area. Kano kay Councilor Flor, mayara ibang sa mga sidewalk vendors na mayara ibla sang award, no? Or may pwesto sa sulod sa mga merkado, ti dapat pamalikon sila sa inating pwesto action arts kagamuni niya sini nga pagpakad. Aring dugang nga palayaga ni Bacolod Councilor Sally Flor ang tiyating nga proposed ordinance. Ang gist sina is aton nga i-regulate, no? But silingon, aton nahatagan sang guidelines ining sidewalk vending para nga hindi na nga pinagusto na lang dira, no? Ang aton nga mga sidewalk vendors dira. So, ang una, I think may ara ginaya nga provision for registration, no? So i-register ina sila individually, tapos i-designate kita sang locations kung diin pwede ka bend. Diin sila pwede ka bend kag ano oras. Kag may mga rates ina siya. Kag may mga penalties kung may violations pa sila sa aton nga ordinansa. Bali, anong coverage ng mga streets sa Bacolod City? Ara na nabutang sa ordinance, no? So, ang sa Central Market, ang sa downtown, nabilang tubang bala plaza na building. Kag ang sa may gaisano nga part sang building, adri naman sa bounding ko na siya. Luzuriaga, Araneta, doon mo na. Basta parts ng Luzuriaga, Araneta, San Juan, di na, ambot ko makalambot pati sa San Juan. Anyway, basta downtown area. Kag may areas kita sina sa plaza, no? So amo na, basta kung basta amo na may designated locations kita kung diin sila allowed. Pag ang baka registration, dapat accredited sila sa city? Not necessarily accredited, but they should register as vendors, as ambulant, transient, or sidewalk vendors. Bali, wala pa niya city ordinance na existing with regards to it? Wala as far as I know, wala. This is a new ordinance nga regulating them. Kaya halin sa una, ti amo na, kadamo lang da, alanda pirmi ang sidewalk vendors. Nabalian si Bacolod City Councilor Sally Flor ang nag-offer sining proposed ordinance nga nag-regulate, no, sining mga nagabaligya sa kilid sang dalan, particular na sa area sang downtown diri sa may syudad sa Bacolod. Sigurado medyo masibod-sibod pa ni Action Dale, no? Kay hindi lang sa mga barangay, saktuloy may mga ambulant vendors man mo. Yes. Oo, so dapat mangin guro di dapat mangin comprehensive ini nga tikang himo ni councilor ngayon ang magbalay sa ordinansa, may mga specific areas kini nga ma-identify, so medyo madugo paniguro nga kwa nila nga mga discussion dira during the public hearing. Action Dale, nawagtang siya, naulanan gurong communication to ay. Action Firing Line. Ako siling ko gani ang mga vendors bala. Nung inang mga nagabaligya sa mga kalye, ang kalye actually is beyond the commerce of man. No, hindi man na pwede na nga kaya mo magpermanente. Pero kung may ordinansa ka, nga may penalty, kag may regulation, hindi kuya magpating, hindi magsulunod. Mga vendors, ni palang abuyan ni nila mo, sang sasaguron sang gobyerno, pangitaan, palangan mo ni sila kung panghatagan, bugas, konsumo, nila ruling malanggani. No, ang ginahimo nila, ang lain diyan naton ining mga tao nga ay daw ay gidya konsiderasyon kundi patong mga gagmay nga mga negosyante mo pang intuon ay kuno nami lampusan mga muna. Action Dale ara ka na? Yes, no. So sa mention tan Action RT first reading pa man lang ang ining proposed ordinance kag ang mangin update, no. Ang dalatan na yung ginagusto ng ordinansa ni Councilor Celia Florapnar since sa public hearing usually ang arts na nagkakatabo ang exchange of ideas and opinion sa proposal isa sa kontihal. Ang importante gani kung may mga invitation sa mga association, sa mga market association, dapat na attended sila, no, sa public hearing. May patawag ni Councilor Celia Flor sa palabuton para at least mapatian malang nila tingog ang pwesto nila, may maluan, kag basi mas may maayo pa sila ng mga recommendation ng art para ma-improve kag ma-enhance tagid ining ginagusto nga city ordinance ni Councilor Flor since dira sa may downtown ti iba dira may mga market station, may mga grupo-grupong malaki na art ti mayo na nga maka-attend sa public
kag makasuggest man no sa komitiba ni Councilor Celia Flor. Na bunang nami no kag at least maplastar ini kay kabalugi ko nga ang gobyerno ta may mga pulisiya nga ipatuman pero there is always an exemption to the rule no nga pwede mo konsiderahan because subong pigado panantig kiliwi palangan mo ni karon pagutman ni ang mga pamilya nga way gidiya sang palangitan-an. Correct, Action Art. May kung si Action Dale Salazar kaya kay mag kuan ka lang sa may ara ka lang sa video na nimo sa consider gandan kakilala nga vlogger ya mo. Ekal. Follower mo kung daan at least ini mga vendors ni alangan man ni nga pudayan man sila magala ka vlog niya para nga makamani man. Ti mga makambilat vendor tax natin wala tang permanente wala nga location na ti na kami wala ta mo tong ginmention to ni Councilor Celia Flor na dapat nga lang kuno sa designated na area kung diin pwede makabaligya ti iba din mga magagmay nga negosyante like mga fishball vendor grabe tempura mga finger food Action Art ang iban usually sa silo mo kung diin mo tao dito sila kaya amo dira ang ginalantaw nga concern pero ti wala to nato na ang mangin tikang kag ang mangin resulta man sang public hearing pati dayonon sa palabuton ni Councilor Celia Flor. Abi mong nakita ko nami na kung may ara sang mag-organize gini sa ila. No kung ma-organize mo ni sila, isuan sila i-required man sila may business permit sila dapat, ang sanitation dapat ipatuman. Amo na maobligar niya ma-follow niya mga vendors Yes, Action Art. May para organisado bala kag ang safety no sa mga consumers o mga bumulakal or nagalagaw. May araman sang assurance Action Art nga nakapasar sa mga sanitary inspection na safe sa unon ang mga street food abi or hindi mga nagaraya nga mga madagmay nga negosyante like for example dira sa Bacolod Government Center nga kadto daw patay ng area Action Art nga sa likod bala pero since naghalog-halog ang mga restrictions daw bukas na halos sa tanan kada hapon damo dira nagaraya sa likod sang BCGC diri man sa Tubangan no sa isa ka call center company din naman sa area sa Bacolod Government Center Action Art. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall nag-convene or nagsakol na Bacolod Traffic Authority Council kon BTAC Action Art kagintalakay dili pila ka mga pikana nga pagahimuon kag ipatuman para mapaganhagan ang problema trapiko diri sa may syudad sang Bacolod. Dako ni kay Police Major John Giliba ang pamuno sang bitaw nagligad nga Lunes amo ning ilasong nga pagsinakol Action Art kaupod man ang mga miyembro sang BTAC no kag ang mga natungdan tagid nga mga individuala. So sa ila nga pag-convene Action Art ang magrin ni Major Liba actually dugay na ni ang ordinansa nga nagatukod sa BTAC pero wala gid yan napatuman no nati ang ila nga main responsibility amo pagbalay sa mga policies nga ipatuman sa dalanon para masolusyonan ang problema sa trapiko. So according to Sir Liba wala diri sa mga gintalakay una ang pagpatuman sang one-way traffic scheme ay diri kan example Action Art ang area sang Dalan Lacson pero wala pa sang specific nga lugar kundi ayon ang one-way traffic scheme nga ipatuman since ginahimo pa karon ang traffic plan sa Bacolod Traffic Authority Office lagikan sang BTAC. So according kay Liba posible man ang pagpatukod sang terminal sa east kag south na portion sa Bacolod City kay amo ni bala no ginalantaw nga ma-decongest ang sentro sang syudad sa Bacolod Action Art ginmension din niya nga sa bayan sang south may mga proposal nga sa area sang Kabog dito magtukod sa terminal meron man dito sa may old airport or sa may bahin sang Subag pero initanan nga mga gintang mansion natin nga lugar according kay Sir Liba is pag-estudyohan or tun-an pa sang BTAC Action Art. Gintalakay man sang BTAC ining intensified na operation or pagpatuman no sa mga pulisa batok sa mga illegal structures lakit man ang illegal terminal Action Art no so tatlo no ka mga butang ang gintalakay nga ginatan-aw sang BTAC nga makabulig hatag solusyon sa traffic diri sa may Bacolod City pero according kay Sir Liba once nga ma-finalize na ang mga plano like pag-establish sa dugang
sa mga terminal sa siyudad sa Bacolod, yung mga documents sa mga papers ipasulit man sa City Council kag kinahanglan pang aprobahan antes nga ipatuman. Aring tingog ni Police Major John Geliba ang pamuno sang bitaw kag miyembro man sang bitaka. Pero for study pa na, may isa sa akin mention ang aton para madiklagan sa heart sa city ang pag-agi o pagsulod sa mga dagko nga mga bases o mga biyahe nga mga salakyan para ma-decongest. So one of the ang topic ko ang aton pag-establish ang terminal south, particular south na terminal. So ang proposal somewhere sa dito sa going kabog sa confidential and then mayroon sa duliman sa old airport kag ara man sa Sumag. So for for evaluation kung din kag kung din pwede kasi ang consideration and availability kung sino ang makakuan sang lot mga required kasi accordingly, ang required nga lot, in order nga ining natin na bus terminal ng number 1 yung series terminal, ang series, no, required sila 7 hectares, no? Kung mag 7 hectares, dako-dako ng requirement, so muna kalipugan ko din ng dota. For bus terminal, sir? Bus, mga all southbound buses, o mga other, no? Yung mga double tire natin. Kaya mabila na lang yung so mabili na lang siguro ang aton nga ng mga round trip jeep na sayang Bacolod, hard to Bacolod. Oo, mali ang mga jeep so hindi dapat include. Hindi na. Abali na sila ma-pick up sa pasahero. Okay. For those pasahero nga going sa city like Central Market o sa mga basta sa susunod sa city. Art na batian. So bali idugon gali ang proposal gali ni nga idugon ang mga terminal sa mga bases sa mga double tires nga hindi na sila within the heart of the city dito na sila sa Guaan dapit. Yes, mula sa Action Art ang ginanantaw sang bitak nga hindi sila sa sentro nga bahin sang sila sa Bacolod dito parang sa bahin sang south okay. Bali dito man madulog ang mga bus to Action Art kag dito man ma-pick up ang pasahero ang mga PUJ or mga jeep, no, kag from south rekta sila sa area sang downtown, so dili sa may siyudad sa Bacolod. So sa isla bahin wala pa may naman sa Sir Liba kon in particular ang gina-propose niya himuon na terminal pero depende kay may mga mga terminal according siya may mga requirement bala like ang property sunod siya like sa bus terminal ang requirement na according siya 7 hectares. So amo na siya karon ang mga considerations man nga ginalantaw sa BTAC especially ang location sa isa ka lugar. Kaya mo itong mention niya like sa old airport gina-consider, sa area sa Sumag gina-consider, at sa area sa Barangay Kabog gina-consider man na sa BTAC Action Art. In first meeting pa man lang sa BTAC ang first lang nga pag sinapol Action Art right after ito lang ng issue to si Bacolod Mayor Aldo Benitez sa executive order na nagkakapansin sa BTAC para at least first step, no, kay kalakit man sa plan, no, sang Benitez administration nga matagan solusyon or mapagadhagan ang lakat ng trapiko diri sa may siyudad sang Bacolod. Mga update na balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action David Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Isundon tani nga mga update no kag development kay importante manimo. So ang mga plano nga luyag ipatuman sa city. Number 1, party sa mga ambulant vendors nami gid na. No kay sa tuod lang ginasugtan ta kaning badyaw nga naga baligya man di kang nagalinagaw ini pang taga Bacolod non gid nga mga pigado nga nagapangita sang inisyatibo kag guay nagahimo illegal kag naluyag magpangabuhi sang normal kag patas pagi sa pagpangabudlay nila nga may nagbakal man blabugas. Action Firing Line. Ang importante da nga may meeting nga patigayunon maorganisar mo ni nga tawo pila nga daan ni ang tagsa ka pamilya nila kadamo man ni sila mo mga ambulant vendors bala
nagabaligya sang mga timpura, no, gabaligya dira sa mga tanan na lang nga mga pagkaon da nga amo man ang ginasaligan nila sang pangbugas-bugas, no? Kag amo lang ni ang palangabuhian nila ang source kag income nila, no? May mga pancake ang ginabaligya da, kag ang iban gani balot, o kag ano man da nga may diyas pangabuhi nila. Pero kung ma-organize in isang city, ako nagapati nga masunod ni nga mga tao, makaintindi ni kung may regulasyon nga ipatuman. So ako saludo kung ni Councilor Celia Flor sa iya plano, nga pag pag meeting sa ila, kag pagpasargit sang ordinansa. Now, kung may ara ka sang ordinansa na, nga dapat amo ginauras, kung mapaintindi ka ma-inform mo, luwas sa mga baguhan, guro nga magsulod iya sa trabaho o kung pagpalangitan nila mangin ambulant vendor, tinaguro, that is another thing, nga dapat i-remind mo sila. Pero kung nakaseminar na iya, kag naka-intindi, kung mapasargid man nga ordinansas palabuton, amo ni magkabulig, not only nga ma-organize kag mapasiguro nga mayo ang quality sang food nga ginapatigayon nila, ang nami pagid sina, kaya at least may mga regulasyon sila nga dapat sundon. Action Firing Line. Oy may gabi gali sa taga Bacolod Alliance of Small Entrepreneurs. Ara damo man na sila ho. Bacolod Alliance of Small Entrepreneur, galing location ni nila, may ara man ni sila sa likod NGC da, may ara man ning iban nga gabaligya sa Lasal, o ang iban tigalibot man ni kung magbukas ang schools, malinibot man ni sila, no? Ara dira si Madam Aika Saavedra, no, kagang the rest sang mga kuan nila da, no, mga officials, ti kabalo ka dapat giman sila nga buligan, no? Ang gobyerno, mapalibog ba ning gobyerno maghalakatag ayuda? Ang taon takaan niya maghalakahulat sa ayuda, kay kung kaisa kabalo ka naman, ang may issues ato ganing ginhatag nga mga ayuda sa mga pigado, kita niyo nagligad. Damo nga reklamo nga pigado na gid, hindi pa makabaton. O kay may pinilian kapin ba kung ipalabay mo sa barangay, sus, ara imo reklamo nga. Action Firing Line. May ara man na iba ng mga opisyalis, hindi magintanan. Pero may mga opisyales siya sa barangay nga kung sinuot yung malapit sa luwag, siya lang matagan, inaayuda nga para tani sa bululigan gid. O tiyari mga vendors nga paninguha, legal nga paagi, ang ginahimo nila, ang kinanglanon mo lang ni-regulate, butangan sila sa gustong lugar da, amo ni nga oras, o nga inang way na masyado traffic, o dra ka mo pwesto, basta amo ni ang dapat nga isundon nyo nga mga regulasyon, kundi mayad. Sang sa imo ni sila dumilian na lang, hindi ka mo pwede, hindi ka mo. Sino karon? Sino karon na bi ang tao nga nagapaninguha nga mabuhi sa iya sini nga pagpangabudlay, dason ipton sang gobyerno. Action Firing Line. Gaway ka man lang sa mahatag da, kundi anong luyag Muslim, manggaranon na lang mabuhi. Ang pigado, yan, ano patyon mo? Action Firing Line. Amo nang mayo, yan nga may mga ordinansa. Kaya hindi tanan nga ordinansa, kita mo. Kadamo-damo ordinansa sa Bacolod, diya. Kulang tawon talang, i-review talang mga ordinansa mo na ganing ang codification na mo ning ginaduso sa mga negosyante in order nga kung tani balama separate kung traffic ordinance, mabalaan tangadaan ni kabalukat, hindi niya tanan sang pumuluyo matandaan, no, ang tanan nga mga ordinance nga napasar dira sang aton sini nga konseho, nga after sina mapasar kundi permahan sang alkalde, isa na nakakasuguan. Action Firing Line. Ay nang may permanente, balakag ini nga mga vendors, hindi lang niya magsalig sa ulihi, nga only for political accommodation, kaya na-akomodaron sila, taso ng balon sa politiko, okay, pasugtan ka mo na itolerar ka mo sa gobyerno, basta mag-eleksyon, upod ka mo sakon. Action Firing Line. Hindi na muna, kinanglan may ara sang komprehensibo nga programa, kag may kasuguan nga mga organize man ni sila, no?
Nga mo nang mag-provide pala nga buyan. Tigiding kakita sina. Manog baligya fishbowl, no? Ang income sina hindi niya minilyon na, no? Pero at least may tiyan ka nga mabuhi, bala? No? Why na nagasalig obra pangayo sa gobyerno? Action Firing Line. Tiyan mo lang nami kung madayon kang maplastar ini. Masunod na yan mga vendors. Luwas lang yan sa mga tao nga baw. Kulat doon ang tiyempo, bala? Amo na gani siling ko. May iban nga mga tao nga mga oportunista, yan nga mga way ka man sang iban nga halitan. Kaysa doon ginapunggan kung lang kugilingon. Kumabot ginang tiyempo daw. Nali gani matapos ng proseso, ambot lang. May ara kung kaysa yung mga tao nga kundiin pa tong mga ultimo, mga vendors, ginawa mo lang pangabuhin, tuon pa bla. Kaakigwa. Action Firing Line. Way para maka-warm up. Tapuson talang ni tanan bla. Kay mabalaan ay maguraputan kagani di ang botsi mo. Kung maumpawan ka pa. Action Firing Line. Ambot lang ayhan. Daw pati ako yung pagyan pa bla. No? May ara iban nga. Ya si Art. Saxon Radio. Media lang na gabato. Gani ko kaya mo ni. Agali Pero kung ang imo tuntuhon, kang imo himuan, hindi amo, gani ang mga pigado man. Tilang tawon tang huling halakak kung si iadaan Defensor Lisay pa. Action Firing Line. Maguraputan ka gani, mauyatan, gani aksunan, gani kag mawaswasan, gani ambot lang kung hindi gani salalakit ang taludtod mo. Action Firing Line. Ay, si Makoy guro ko uyat, si mo ko paguyatan, kastilgi patiyog, ang itsas kalugmot lang. Action Firing Line. Alas 8:32, pero sige lang sa ulihin lang damo at taton niya sino na, relax lang ka mo bala, in due time, mabot ka ng tempo, mabalaan nyo. Anyway, sugpunan ta niya, kagiban pag hindi mga balita karon, basi ang sakay Vice Gov, ni sadya manino, kung ako bala maglantaw, ni badalom-dalom ni, pero ang at the end of the day, balantayan, takunan ni ang mangin desisyon ni President BBM sa ulihi, parti sa SRA, na amo na mga balantayan, kay siling ko, instead nga mangin talunsay ng trabaho, magka-focus na sila trabaho, di ko mag-amo ni subong daway, back to square one, mangita naman ni kung mag-amo ni kung, depende desisyon sa desisyon ni President BBM, kasi may appointment naman ni mga isa mo, tigaling kay ang personal advisor sang presidente gambal nga daw trabaho niya ba ng revocation ba perti ini. Action Firing Line. Dalom-dalom ni siya no nga balantayan ta in the coming days. Alas 8:33. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Yari na! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod.
This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat,
Ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhig, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero.
Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na paghulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo. Ako may post di, pero ti ipacheck din is police. Ano ni nga doon naguba lang taxi ni ang pangabuhian sa mga taxi driver kay kuno may ari galigarding biktima kuno sang malisyahan ni isang driver ay nano man iman aber ipacheck din is police kabay patani maka mistoryata ni siya ang nagkuha sang video purting kamot ni tatay galalabot sa hita ka sa ironya ba? Action Firing Line.
Ay, pauya-uya lang mga muning klase opisyon eh. Action Firing Line. Sige lang, kay Buwas may timpo pa niya. Para timpuhan ta ni Buwas para masugpunan ta. No, ang nagapamangkot mala partito sa may inkwentro sa may areas ng Himamaylan nga tong may napatay. Actually, na interview na kay Ina Nexon dyan. Ang taga-pamuno mismo no sang Philippine Army kag according this report nga ang may mga recovery pa to no kay ang insidente nagluntad dira sa may sitio Bulasor, Barangay Buenavista, siyudad sang Himamaylan no 9:30 kay nasa aga mo katapos lang kita program ba. Action Firing Line. Kag may isang napatay according sa report, no? Naglawig ko ng 40 minutes ang baylungan na lutang. Kag ang inkwentro diri sang NPA morning 94th Infantry Battalion kay nakabaton report sa presensya sa rebuilding nga grupo sa lugar, no? Mga 20 kuno kabilog na inkwentro nila ni may recover M16 rifle, 4 ka magazine sang M16 kag personal nga magamit sa armado basi may identity na ni Buwasa. Action Firing Line. Alang kay tiempo ko ginahunos lang gidamo pa yung obligasyon kay Lini Di Mihilio, Grace Toledo Banas, kag Banas ni siya, Riza Taruza Amador, Marilo Ramos kag Barky Tribe, may gabi sir. Ya si Norbing Galicia ho, kag Gina Galicia always gapamati sa aksyon. Araman si Noli Mati, Rodolfo is watching. Wow. Kirby Lamig kag Butch Sison Celestri sang Oriarte Subdivision, Barangay 3, La Carlota, God bless man. Mikmik Tumesa, Arthur Jeff Villasor kag Christian Rua, monitor sa Victorias City. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Gerald Ganzon, isa ka rehistrado nga nurse. Pamatudan ko. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. 4 ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life,
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, Firing line. Why nagikita tiyempo diri sa aton sini nga pangaragad pasensya gid sa way naton balabutan nga mga mensahe. Action firing line. Ayos kay Richard Artisula Alpiere may gabi man dira. Thank you for listening. Action firing line. Sa ngalan ni Akson Marlon Hinovia, ako naman Akson Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!